syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, kampanya sa lokal nga mga kandidato mga umpisa na karon nga adlaw. Mekaniko agin preso sa tatlo ka adlaw sa ginaligar kaso murder ginhilway matapos mapamatudaan nga mistaken identity. Sa balita nasyonal, 845 ka mga kandidato sa May 9 elections, wala sang kasumbong. Presidente Duterte kag Bongbong Marcos nagsapol suno kay Bongo. Maayong aga Bacolod, mga gabalugamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Marso 25, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta nga nagalantaw sa Facebook Live kag sa YouTube, maayong aga sa inyo mga ka-action. Yes, kag-like and share lang kita gyapon mga ka-action sa aton nga live FB Live, ha? Yes. Sige. Kag dintong imo to nga kuan man, dinto atong kape tong kadto amo saan ka nagadto to? Sa Cafe 7 sa May Granada. Ilan na amo na kay Attorney Gutierrez? Siguro kaya nakita ko rin share ya. Ilan na go. Okay, amo nagling kuan do. Name? Yes. Maayo. Yes. Pero lang sure ka. Sure ka? Sure ka, Doors. Siguro duha bala kay pasi makakadto. With Pio. Yes. Ay kadto ta to bala. Kanami actually kung gusto mo ya cafe nga ano ka bala tawhay ka, nga relaxing music lang yan. Ano ka man natin dito ka. May music? Tapos good food. May music. May music sila nga doon, hindi bala makapakagalong bala nga music. Kuan gali medyo mga Baka pang 50 years old and up bala nga music bala. Wow, mo na. Sorry. Di ba sa mga mga nice nga mga mga music. Tapos may actually pa siya Action Boy, padayon pa ng development sang sang lugar. Kaya feeling ko Action Boy, farm na guro nila bala. Nga gin-convert nila into na lang cafe. May mga prutas to Action Boy mo as in. Pero may Pwede bunga ka to sa pamukse. wala ko ka-ask, babe. Hindi ka pick up ko lang gani. Igalantaw. Ano nga fruits na siya? Tambis. Okay. Tambis kag actually may mga pa sila, may mga mangga, may mga galing ka pa lang may bunga at subong tambis. Mga kanding sila Action Boy sila nga kape. Ma? May mga kanding. Do ka farming dating niya. do ka muna siya. Kung magpamuksi ka, text mo lang si Attorney Gutierrez. Gani man. Saan niya ton san? Friend kami sa Facebook, tanigin picturean ko na pwede ni mo puksi. Attorney, na? Nalipat ko. Kay medyo nalingaw ko sa Text sa mo lang si kanding. Attorney Sunny Gutierrez. Wala na problema. Basta, Sige. Kita ko to ko do, I think kadtuan ko ni. Sunod doon pa sa Higadalan. Mga siya, before Bantog bala. Bantog Lake, diba? Kanto ka na da. Before sina, left side na siya kung going ka sa Kampestuhan. Left side siya. Left side siya. Tapos mga 400 meters pa sa loob. Hindi man siya actually layo. May dalan sulod. Hindi lang siya sementado, pero... Mayo. Mayo. Flat daw ko plain lang daw ka flat plain. Sige, basta before sa nga muna basta talang naman ko ha. Hindi ka na magtalang kay ang orderon mo Action Boy Alfredo pasta with Hungarian. With Hungarian. Okay. Kaya mo na akong gin itsu. Mayo, name. Yes. Good food, coffee. Pero may mga drinks man iban. May mga drinks, damo drinks. Pero in-order ko yung mango graham shake.
Nami action boy ilang mga shake kay real fruit siya, hindi siya powder. Hindi sa powder. Very good. Sige. Masaranda na. Kape? Cafe 7. Sige. May talent ka to, wala? Wala Na-board lagi ko kagapon. So baka makita ko wala cafe, tapos i-vlog-vlog ko wala kayo wala lang. Sige. Standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, pagatutukan sa kapulisan ng mga lugar nga ginakabig areas of concern sa Western Visayas sa pagsugod sa kampanya sa mga kandidato sa lokal nga posisyon. Sunod kay Police Regional Office 6 Regional Director Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, adlaw-adlaw nga iga o kon Regional PIO, adlaw-adlaw nga iga monitor sang PNP ang mga areas of concern agud masiguro nga gilayon makahimo sa nakahigo nga tikang sa tiyon nga magluntad ang kinagamo. Sa probinsya sang Negros Occidental, 4 ka mga lugar ang inpaidalom sa red category o kon areas of grave concern. Hindi ang mga syudad sang Escalante, Banwa sang Calatrava, Kawayan kag Candoni. Sunod pa kay Solis, ang 4 ka mga lugar ang may maragtas sang kinagamo sa tiyon sang piniliay kag mainit ang away pamulitika. Nagahinyo naman ang PRO6 sa mga kandidato kag mga supporters nga ipabilin ang malinong kag madilag nga kampanya kag likawan ang kinagamo. Preparado na ang Police Regional Office kon PRO6 sa pag-umpisa sa kampanya lokal subong nga adlaw Marso 25. Sunod kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ginmanduan na ni Brigadier General Flynn Dongbo ang tanan nga unit commanders agod umpisahan ang implementasyon sa security plan sa ilatag sa mga nasakupan. Tinutuyo sang PRO6 nga mapabilin ang malinong kag matawhay nga piniliay rason kon nga nagahingyo ini sa mga politiko nga maging responsable sa sining kampanya. Ginpahayag pa ni Solis nga temprano pa nga ginaplanuhan sang PRO6 ang security plans kag magapadayon ang ilang monitoring sa resulta sa nga sini agod may baluan kung kinahanglan sa adjustment o kon modification. Nagreklamo naman ang isa ka mekaniko nga residente ini sang Banwa sang Murcia matapos ang gindakop ini sang otoridad base man sa warrant of arrest sa kaso ng pagpatay sa Banwa sang Zaraga sa probinsya sang Iloilo. Ginkilala ining tagreklamo nga si Chris Parcia, 45 anyos, kag taga Murcia sa Interviews Action Firing Line. Ginpahag ni Parcia na tabo ang pagservice ang warrant of arrest na ligan nga Marso 18 sa Murcia. Sa di nagabot sa iya shop ang motorsiklo nga may angkas. Duwa pa ni Parcia, ginpresentar sa iyang warrant of arrest sa kaso nga murder. Kaya ginaligar na kapatay ini sa Saraga, nga iya naman ginpanghiwala. Ginkwestiyon ni Parcia nga wala sang middle initial ang warrant nga ipapanaog sang korte. Kag sang ulihi gin-detain ini sang isa kagabi sa Murcia PNP. Sunod kay Parcia, ginsaylo ini sa custodial facility sa Saraga PNP, kag nagtiner sang 3 ka adlaw kag dito naghatag sang palayag ang tiya sa suspect nga hindi siya ang nagpatay. Sunod pa sa tagreklamo, La Chica ang iya middle name, samtang sumugat naman ang inapangita sang otoridad. Sa karon, ginaistorya pa ni Parcia ang pamilya kung ang masunod ilang atika nga pagahimuon. Ti pag-abot ko, detain ko to dason sa detention cell nila to. Aha. Kaya mo, dason tigya mayo, man to kay ingagaw namon process sa namon nga papilis ng mga dala, kag nakita to namon ng witness to, kag matiya, man to bla sang same name ko bla. Aha. Kaya nag-witness man to nga, hindi ako. Nagapadayon ang investigasyon sa kapulisan sa Police Station 6 sa pagluthang sa isa ka call center agent sa Barangay 31, Syudad sang Bacolod, Miyerkules sang gabi. Ginkilalang napatay nga si Paul Angelo Diesto, 38 anyos, soltero, pumuluyo sang Santa Ana, Barangay 30, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Major Leo Estopa, hepe sang Police Station 6, yara sa sulod sang iya salakyan si Diesto sang gintiro sang isa ka persona, usar ang kalibre 45 nga armas luthang kag nagpalagyo sakay sa auto nga sedan nga gray ang kolor. Sunod kay Estopa, naga-coordinate sila sa pamilya ni Jesto agud may baluan ang motibo sang insidente. Ginpahayag ni Estopa, gina-background check nila ang pagkatao sang
biktima kag kun bala may kontra ini sa lugar o kon may pamahog nga nabaton anti siya ang gintiro. Ginsunog naman sa wala makilala nga mga persona ang isa ka backhoe sa may sitio Kagay, Barangay Kamindangan, Siyudad San Sipalay, malas 8:20 ang takna sang gabi Huwebes. Sa inisyal nga report sa Sipalay PNP, ang backhoe ang ginapanagihan sang Jaime B. Ching Construction Firm. Ang lugar sa insidente ang 25 kilometros ang kalayoon halin sa Sipalay PNP. Padayon pang investigasyon sa Sipalay PNP kapag kilala sa mga suspects. Arestado ang duha ka persona sa separado nga bypass operation sa siyudad sang Bacolod kagabi Marso 24. Unang nadakpan sa Police Station 10 si Michelle Salvador, 40 anyos. Na-recover kay Salvador ang 4 ka sachet sang suspected shabu nga nagabugat sa 1 gramos kada nagabili sang 6,800 pesos. Samtang dakop man sa Police Station 5 ang isa ka lalaki nga ginkilala kay Joe Marie Bahilio, 34 anyos, ang Purok Mabinuligon, Barangay 19, siyudad sang Bacolod. Na-recover naman kay Bahilio ang 12 ka gramos sa ginasuspetsohan shabu nga nagabili sa 80,000 ka pesos. Preso karon ang mga kadakpan sa custodial facility sa nasambit o nasakupan nga lugar. $845 ka mga kandidato sa May 9 elections wala sang kasumpong. Samtang Presidente Duterte kag Bongbong Marcos nagsapol suno kay Bongo. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pressure na tayo! Pressure na! Sa aton dira nga mga naga-follow, ya ka naga-monitor sa Facebook, good morning sa inyo. Kay Herdeliza Castillo Mahilom, good morning. Erla Vega, sa kay Dennis Richard Tibor Roma, JR De Los Santos, sa Kabankalan, ya kagwapa, gali kay Exxon Dorel. Ay, wala sa nakarealize. Kapon ka, ayaw na, thank Kapon you. ka? Kapon ka, thank you. Doon nalipat ko. Sa baboy na ya. Alay na ya! Kapon! Kapon ka niya sa, sa Thailand. Thailand, Like, sige, hagid action boy. Lagi may kung may mga babuyan, kaya nga negosyo ya. Kay Babuyan. Babuyan Festival. Kay Yvonne Buser, dira sa Germany, good morning dira sa imo. Kay Beboy Villasor, kag Ma'am Vanessa Mayo, may aga, kag Dr. Matt Mayo, ginatamyaw ni Morning. Miss Jing Kibla, no? Miss Lily King, Alma Oligon, Serela Samar Aguilion, kag Emma Tingson Ababaw Abaluna.
Tiki may mga middle name. Birthday na. Alagad Kevin Henry, good morning dira sa may hinubaan o sa aton nga mga listeners dira sa Alagad Radio. Good morning sa inyo sa hinubaan, no? Yes, Sa kay mayong aga, classmate ko da Hinubanons. Mayor Ernesto Estrao, good morning. Sige, sa kay Torco Jonko. Si kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Happy birthday kay Engineer Johnny Lavadia. Ay, birthday sa mga ni Engineer. birthday! City Engineer ni sa sang Bago City, no? Okay. Si Happy Engineer birthday lang na kay Johnny Engineer. Lavadia. Happy birthday. Da, Okay. o dito da, Engineer. Kalay. Lulit kag Jody Alagdon. Good morning, man. Ha? Birthday ni Alex Montesa. Oy, happy birthday! Happy birthday, Alex Montesa. Alex M. Yeah, Alex M. Evelyn Sinaon. Sige. Sa kay Sir Mo Lorenzo Magsipo. Good morning, Sir Lorenzo. Sige, go. Atia Kimiriman, good morning man sa imo, Atia. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, araman siya, good morning. Ray Flores Barrioga, good morning man. Kag Action Boy watching man si Sir Rupert Galio. Good morning na sa inyo pod man kay Ma'am Alma Alvarez. Kag RG Boys. Yes, Miss good Homa morning. Lumena, good morning. Si Ma'am Louie, ginatamyaw niya lang sang happy birthday. Si Ma'am Gwineta, Denila Carmona. Enjoy your 20% discount. Ay, Ito ba si Sinta naman si Binitag? Ay, kala. Una siya si mo naka-avail. Ka-avail. Hindi, kaya actually si Binita na iya nga mangod mo ng classmate ko. Okay. Ang mangod din si Jocelyn. Si Sige, Ginita sige, din nila Carmona ya, ti nag-60 na siya. Ti kundi may 20% discount na siya. Avail Pwede yan na na. pwede ka na lamsam lang, maka-advance bla sa Pwede ka na nasa, din ka na sa... GSIS, isa kay teacher mo. Government na. Sige, sige. GSIS. Buda, hindi subod ako pag na. Sana all. Kay Borgs Asa, good morning man sa imo. Kag kay former kagawad Carding Abangan ko, no? Good morning. Monitor lang kami din sa Purok BM, Barangay Takuling. Oy, Yes. mayong aga, tanan nga taga Barangay Takuling. Good morning Good sa morning. Carding, Abangan. Yes. Kay Christine Minez Villalobos, good morning, Tintin. How are you today? How are you today? Annalyn Villaester Boot. Boot. Muna? Boot. Boot. Good morning. Kay Ma'am Romela Ilostre Arevalo, good morning man. Kag ginagreet niya man sa happy 60th. Ginbutang niya gidya ang 60th birthday. Kay Lueng Kinara man. Ami ara mong gali. May kita mo to nga. Dito ko Sa pinag-focus 20% ka nag-focus. Mo tayo sa mga edad. 20% discount. Ama kung gin-greet nilang isa, ginhala na sa lawag ang edad. Pero okay rin na Okay kay lang na Ma'am ya. Ginita ya. Kag kay Tete Hoka Tetangata, good morning man sa imo, sir. Morena, Action Boy, kag Action Dorel. Sige. Morena, New Zealand. Ha? New Zealand New ka greetings. Zealand. Ano pag yun sa ka-greetings na gani? Ng Kia Ora. Kia Ora. Kia Ora. Russell Gomez, mga agaman. Kag dira sa aton nga mga listeners sa kag mga followers naton dira sa Libertad Public Market. Yes. Mga aga. Good morning. Good morning. Oy, by the way, subong nang adlaw sugod sa campaign period ha. Yes. Sa mga local candidates naton. So medyo damo na ni may mga motorcade, may mga opening salvo. Oo. Later, no, may opening salvo ang ang GP. Ang ilang motorcade. Oo. Pero ang ilagi dyan nga opening Rally salvo nila. buwas ang rally nila Was buwas. pa. Dungan sila ya. Tungan sila. Sang Sang Asenso. naman niya, Ano ko na pagpamati ta na iya sang piyak kag piyak Tungan yak. lang. Sige, amo ng Tani way lagi dungan para makapamati man to ang sa piyak no mamatian mo sa piyak. Oh. Dila. Amo na yan Pa mo. same time, how? Same time. Kailan? First Paano time na natabo dis bakulod. Paano taniya ka pamati? Pwede ito nga ako ng dulungga. Sige, sa isa. Kabudlay, no? First time na natapos bakulod. Duwa ka, Usually, alin sa una, ang mga campaign rallies, diri mo paning salvo, lain-lain ang adlaw.
So, first time, so mga nagduman Para na. ba lang may pamatian mo spiyak, mati ka man spiyak, then you decide, you choose. Di paano, tanigilitod ka pamati ni? Sige lang. Himuon mo na lang. Anong mayo? Tumaon. Anong mayo? Bebe. Ang mayo, sina-record lang itong isa. Ay na. Masugo ka pa yung tao, ma-record to. Ito i-record. Ga-play na siya sa, kung di mo na nga, play mo na. Tapos pagbalik mo, ka na cellphone. Charot. Pwede mo siya record sa radyo, Ay, for sure, may mga coverage managorong mga... Daw, ang ibang daw wala. Wala. Daw, sila lang. Sige lang. Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Kay Che Zamora. Good morning sa inyo. Mga classmates ko da sa Batch 81 sa Ramon Torres National High School. Mayang aga sa inyo. Mayong aga. Sa mga kapdanan ko man sa Bacolod Parole Operation Office number 1, mga VPAs dira. Good morning man. Lapit na lang ang Holy Week, gili, no? Mga pilang Yes, naman. wala action boy. Ano tagal sa 25? 25. Sa mga 2 weeks to go? Kaya mag Holy Week na? Kay daw sa ano siya ma-start? 10? 10 na 10. 10, Correct, Sunday. Sige, okay. Standby na sa mga balita national. Show Balitang Bayan numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:23. Sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginanunsyo sang COMELEC nga may 845 ka mga kandidato nga wala sang kontra para sa Mayo 9 nga eleksyon. Sa datos sang COMELEC, 18,023 ka mga pwesto ang inaagawan sa piniliay. Sa 253 ka congressional seats, 39 ang wala sang kontra. Sa 81 ka provincial governor, siyam ang wala sang kontra. Samtang sa 782 para sa sangguniang panlalawigan, 45 ang wala sang kontra. Sa 1,634 naman para sa mayor kag vice mayor, 203 ang wala sang kontra sa pagka-alkalde kag 254 sa pagka-vice-alkalde.
sa 13,558 naman sa mga konsehal, 284 ang wala sang kontra. Karon nga adlaw Biyernes, nag-umpisa na ang pagpangampanya sa lokal nga eleksyon. Ginpahayag ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia nga nag-commit si Chairman Saidamen Balt Pangarungan nga masulbar ang tanan nga pending cases antes magtakop ang bulan sa Abril. Lakip na diri ang nabilin nga disqualification cases bato kay Ferdinand Marcos Jr. Kay si Garcia ang wala nagapakigbahin sa diskusyon kasulod nga naging abogado ini ni Marcos. Suno pa sa Commissioner, nagmando man si Pangarungan nga kung sino man ang ponente nga i-resolve na ang nabilin nga mga kaso sa division level para wala na sang petisyon pa nga nabilin sa komisyon. Nagligad ni Lunes, nagpadala sang sulat ang akbayan nga nagapangabay sa COMELEC nga aktuhan na ang disqualification case ni Marcos angot sa conviction sini bungod sa wala pagbayad sang tax. Ang disqualification case na ginfile sang grupo ang una ginbasura sa First Division pero nagfile ang grupo sang motion for reconsideration sa full commission. Nagpatigay naman ang COMELEC sang random manual checking sang opisyal nga balota para sa Mayo 9 nga eleksyon. Kaginiginhiwat sa third floor sa National Printing Office sa Diliman, Quezon City sang Marso 24 kung kahapon nga daw. Gintugutan lamang sang COMELEC ang pila ka matiglawas alin sa mga political parties kag election stakeholders para matsekyar ang kalidad sang naimprenta nga baluta. Wala man gintugutan sang COMELEC ang mga observers nga magkuha sang letrato kung mag-record, lagip na ang pag-take down sang mga notes kaangay sang numbers kag ballot ID. Ginpahag ni Director Maria Lilea Alarcon na pamuno sang Ballot Verification Group, gintalakay man ang proseso sang verification matapos na imprenta ang official ballot. Nanawagan ang Malacañang sa mga kandidato sa lokal kag sa publiko nga mag-comply sa health protocols kag guidelines sa gintalana sing COMELEC sa pag-umpisa sa pagpangapanya sa lokal umpisa Biyernes o kung subungad daw Marso 25. Suno kay acting presidential spokesman Martin Andanar nga kumpiyansa sila nga mapabilin nga mabinantayon ang publiko. Dugang pa ni Andanar apisar nga maumpisa na ang local campaign magapadayon sa gihapon ng COVID-19 vaccination program. Target sa Duterte administration nga makabakuna sa 90 milyones ka Pinoy antes magtakop ang iya termino. Ginkumpirma naman ni Senador Bongo ang pagsinapol sa tunga ni Presidente Rodrigo Duterte kag presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. pila ka adlaw antes ginanunsyo ni PDP Laban Kusi Wing ang pag-endorso sa kandidatura ni Marcos. Suno kay Go, nangin produktibo ang pagsinapol sa duha kag ipalambot ni Duterte ang iya mga eksperyensya kay Marcos bilang outgoing president sa pungsod. Dunga pa sa senador, ang pagsinapol ang isa sa marason nga nagduso kay PDP Laban Kusi faction nga endorso si Marcos. Nagalaom si Go nga may unity sa partido sa pag-endorso sa kandidato sa maabot nga eleksyon. Una rang ipahag ni PDP Laban faction sa idalom ni Energy Secretary Alfonso Cuse nga si Marcos ang kandidato nga align sa iyas ni plataforma sa development program ni Duterte. Apang ginklaro ni acting presidential spokesman Martin Andanar nga wala pa gin-endorso ni Duterte si Marcos. Ginaresto ang napulo ka mga pulis alin sa Pampanga Provincial Police bungod sa ginalegar imbolbado sa hulidak nga modus sa mga manungbulang. Sunod sa otoridad, 3 sa mga pulis na naka-assign sa Drug Enforcement Unit samtang iba nang yara sa Intelligence Unit. Sa investigasyon sa kapulisan, nagapatigayon sang bulang ang napulo ka mga manungbulang sa isa ka compound sa Barangay Duat sa Banwasang Bacolor. Nagligad niya Sabado sa nag-abot ang mga sospek kag ginaresto sila bungod sa illegal nga pabulang. Ginkuha sa mga sospek ang 379,000 pesos o kon 379,700 pesos nga kwarta kag mga gamit sang biktima. Ginaligar ginhilway sa mga sospek ang mga biktima nga wala sang kwarta kag gamit antes nagalin sa lugar sang insidente. Sa katapusan nga bayan sa atong balita nasyonal, ginpahayag naman ni Anay Senador kag karon nagapapili sa liwat bilang senador nga si Loren Legarda nga prioridad nga mapakunahan ang tanan nga pumuluyo sa Pilipinas agud matuod gid nga mabuligan ang pagbangon sang ekonomiya. Ginpanugyan man ni Legarda nga hindi lamang ang sektor sang ikayong lawas ang mabuligan sang pagbakuna kundi ang sektor man sa ekonomiya. Bilang author sang Micro, Small and Medium Enterprises Law, suportado sa nagdalagan senador ang bilog nga pagbukas sang mga negosyo, kagin palayag niya nga mahimo lamang ini kung ang mga pumuluyo ang magasuporta sa mga MSMEs ngayon. Gipatag ni Legarda nga masuportahan ang mga magagmay nga negosyo ini kung hilway kag bakunado ang mga pumuluyo nga magabakal sa mga negosyo. Sa sininga paagi, malikawan ang mga lockdowns. Bangod sa nagasaka naman nga presyo sang langis, nanawagan man ang anay senadora para matagan sang wage subsidy ang mga regular nga mga empleyado nga nagadepende lamang sa langis para sa ila sining pangabuyan.
Ginasuportahan man ni Legarda ang pagtuon kung pangatunan ang 4-day work week. Labi na kung ini makabulig sang matuod sa problema sa pagsaka sang presyo sang langis kag para man sa ekonomiya. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 29. Inyong ipapatiyan ang aton mga balita. Dito sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod Action Fred Saranga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!